Namit. Daw maamugid siniyang itsura mo sa kanamit, ho? Mabugnaw? Check. Tahom ang view? Check. Pwede kapihan kag may manamit ka pagkaon? Check. Pwede magpamasahe? Check. Pwede mag-overnight? Check pagid. Initanan, pwede mo mahimo sa isa lang ka lugar sa Banwa Don Salvador Benedicto. Diri sa may barangay Kumaliskis sa DSB, makita ang balay sa Busay. Ma-check nyo sa Google Maps ang exact location sini. Makaparking sa higad sang dalan, kag manaog a few steps para malabot ang lugar. Pag panaog mo pa lang, mabatsagan mo na nga mabugnaw ang dapya sang hangin. Kung bugnaw na gadaan sa DSB, pag panaog mo, mas bugnaw pagid. Kung swertehon ka, naga-fog man sa area. Pag abot mo sa area, ang ilang mga friendly nga staff ang maga-welcome sa imo. Na-divide sa 3 ka-areas ang balay sa Busay. Sa ibabaw, amo ang home rental. Ang bilog ni nga area ang pwede nyo rentahan exclusive lang para sa inyo. Swak siya para sa pamilya o kun barkada. Sino bala magpensar nga makaput up sila sa amo sining interior sa bukid mismo. May sala, may dining area, may kitchen, may banyo kag, may kwarto. Sa sala, may karaoke kag may billiards, kadamo sang kalingawan. Ang kitchen, kompleto na. Pwede ka mo makaluto. Ang banyo, sigurado ko maging komportable kagid. Kay mala hotel ang setup. So basically, ito balay kitchen, no? May sala, may kitchen, may dining area. Pag namihan ko kaparte, meron siya 3 coffee table. Pagabot mo sa coffee table, bukas na, fresh air, kag ang view mo, mismo ang Malatanog Falls. Gikan sa coffee table, mahaklo mo na ang preska nga matugnaw nga hangin sang DSB. Kape with a view ang pagbugtaw mo. Makarelax ang imo nga mata sa green nga palibot. Highlight sang view ang Malatanog Falls o kung ang ginatawag nga Cigarette Fall nga amo ang pinakamataas nga fall sa mga Busay sa Negros. Kung may time ka kag looking for adventure, 30 minutes nga lakat, malabot mo na ini. Amo sini ang itsura sang master's bedroom. Mas matugnaw pa sa aircon ang hangin diri ilabi na kun gabi. Kag pagbugtaw mo, iniman sa gihapon ang imo nga view. May ginatawag sila nga lumpiga loof. Literally, malumpiga ka para makasulod diri. Ako rin natawag nila nga lumpiga loof. Literally, malumpiga ka para makasulod. Kaya kay go.
Di ba? Suwabe lang ang sulod bisan kadako sa nagasulod kag kagamay sang buho. Ang alagyan ng ginamin ko ha, hindi ba na ba? Sa second floor sang balay sa Busay ang spa area. May area for body massage kag foot spa. Imagine na bala. Nag-relax ka pa masahe, samtang amo sini ang ginatubang mo. Namit-namit. Daw maamugid sini ang itsura mo sa kanamit ho. Hindi ko na kinahanglan i-explain kung ano ang levels ng kanamiton. Pwede mag-whole body massage, back massage, foot spa sa guya, pati hula na yan. Pati mani kag pedi, pwede man diri. Magpa-facial kag magpa-wax, may ara man sila. Pwede ang walk-ins pero mas maayo kung nakapabook ka na nga daan diri. Kag, sa idalong amo ang dining area. Sa balay sa Busay, hindi lang gali home rental kag spa, may kapihan man kag kalanan siya. Kag, ang manami diri, kaya ang pagkaon, lutong bahay. Do parehos lang bala nga si mama mo kung si lola mo ang nagluto sa pagkaon. May bulalo, may uga, may fried chicken, may sisig, may lumpia, kag kadamo pa sa pilian. Sigurado, maka-order kag isang kinaldero nga rice. Rice. Isang kalderong rice. So basically, ang ilay pagkaon yung gina-service, lutong bahay. Yung ba typical nga ginasudaan mo sa lamesa sa inyong balay. May bulalo, may lumpia, may uga, may manok, may sisig, kag. Siyempre, di madula ang kaldero sang rice, literally. Kag samtang gina-enjoy mo ang manamit mo nga pagkaon, amo sini ang imo nga view. Kung total relaxation ang ginapangita mo, this is the place to be. Kung may bisita ka halin sa ibang nga lugar, sigurado ma-enjoy siya diri. Or nagapangita lang ka mo sang change of atmosphere for the weekend, this is it. Para sa rates, pwede lang mag-check sa ilang Facebook page nga Balay sa Busay. Kung ang ginapangita mo nga lugar, ang mga lugar nga mapahuwayan mo, check. Kung lugar nga mabugnaw, check. Kung lugar nga may manamit nga pagkaon, check na check. Kag lugar nga makarelax ka, triple check. Kay man may masahe, kag pwede mag-overnight. Inaagratanyag sang Balay sa Busay. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Dito Way, follow mo yung Facebook page at YouTube channel, DJ Cast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kung iniang Tripping Dito Way!